Ilabi na kon mahuyang-huyang ang aton sinilawa. So, kinahanglan kung magwa ka mo dira sa inyo mga nahamtangan, may payong, may kalo, may jacket, ano pagid kapote, para nga hindi ka mo mabasa. Paamo ka lang na Tita Wilma. Ano paniyaga ta? Anong sudan tada paniyaga man? Abi pa ambit na makabulong man sang katugnaw sang panahon sa karon. Anyway, sa iton man mga palangga nga mga tagpalamati ari kita karon ang adlaw, Biyernes, of course. Thank God it's Friday again. Kadasigid sa mga inadlaw nga kon ato lang paminsarondo kahapon lang nag Lunes, Martes. No, Biyernes na naman pagkadason nga semana about pizza 15 na naman. Dason lakan naman isa ka semana tapos bulan na naman. Mababay na kita sa Hulyo, sulod na ang bulan sang tigkirin. Kadasigid yas ang pagligad sang aton sini mga orasan. Gani kinahanglan lang gid sa aton dira ang hinay-hinay kag magpaninguha kita sa aton adlaw-adlaw man nga mga kinahanglanon. Gani relax lang na. Opdanay kita tugtog-tak na stress sa inyo sini mga lilisuan sang mga radyo. 684 kHz kag ara man sa Facebook page sang Action Radio Bacolod ang aton sini Facebook Live. This is my life. Paki-like kag paki-share kung pwede pagid kung makasend sang stars, okay, gid kag madamo gid nga salamat in advance. Kag syempre magluwas man sa programa This is My Life, ang mga nagkalain-lain nga mga public affairs programs sa Action Radio, ang aton mga matahom nga mga drama, mga dalagko nga mga balita nga matipon sang amon sa News Center. Pwede gid nato nina malike kag ma-share. Diba la? Yes, kag magluwas man sa aton sa Facebook page, sa Facebook page sa Action Radio, Bacolod. Ara man sa YouTube, no? Pwede kita magka-update sa YouTube. Search nyo lang, Action Radio Bacolod Live. Pwede kita makabisita sa website ng Action Radio. Log-in lang kamo sa www.actionradiobacolod.com.ph. May transistor radio man dira. Pwede nyo na mag-click kag pwede kita magka-update sa gihapon. Tug-tug-tak na alas stress. Sa may tugnaw sa karon nga panahon ng mga plano ninyo nga pala mahawon sa sininga kahaponanon nami higop init nga sabaw siling nila tawi batchoy. Okay, salamat gid. Hindi gani pagid ang arroz caldo. Bisan improvise lang ng ara lang black na. Nga makahigop lang sa mainit nga sabaw. Babuki lang na itlog kag batihon. Okay na na. Diba? May tanglad na sa kagluy. Okay na gina daw. Do may manok lang. Butangan mo chicken cube. Sorry. Anyway, karon nga hapon kung ano man ang inyong mga reaction, ano man ang inyong mga masuhestyon o kung marekomendar sa aton man pagatandugon nga tupiko sa sininga hapon magluwas sa sulat nga pagabasahon ni Tita Wilma sa inyo tag sa zodiac sign para sa aton horoscope. Ara lang ang aton sa ni text hotline kag ang aton sa ni chat room. Syempre ang aton text hotline 0963-757-0874. Again 0963-757-0874. At padala nyo lang ng inyong mga greetings kag inyo man nga mga mensahe para kay Tita Wilma. Kay tinguhaan man naton ina nga mabasa kag mabatian ninyo iya sa karon nga hapon. Gani go lang kita. Kag sa dalagan man sang aton panahon titawe. Hindi sa akon man nakuha nga information sa aton Weather Bureau ang pag-asa hindi kami ara low pressure area mo sa bahin sang Davao City. Di kun makasulod na ina malapit sa Davao City. Once nga makasulod na sa Philippine Area of Responsibility naton, mangin bagyo siya. Kag kun mangin bagyo siya, tawgon siya kay Bagyo Esther. Tio naman ini, panahon naman ini sa mga Esther nga ina. Nasiplatan ina sa bahin sa Davao City ang bag-o nga low pressure area. Dako ang sunod lang sa Weather Bureau, dako ang tsansa nga ma-develop siya, nga mangin isa siya ka bagyo. Ara siya sa bahin sa Davao City, sa sidlangan nga bahin sa Davao City. Kag hambal man sa pag-asa, may posibilidad man nga mahigop sang puwersa sang low pressure area. Samtang ara man ginabutong man siya
sa bahin sang Philippine Sea. Yan mo nang aton man bulubantayan. Kag sa informasyon, kag sa balita man nga nadulong sa Action Radio, karon nga tuig gani 2022, ano gani Tita Wilma? Karon nga tuig 2022 may ara 11 tubtob 12 ka mga bagyo ang saligan nga magasulod sa Philippine Area of Responsibility. At tiya mo nang bulubantayan naton kag kinanglan preparahan man naton, di ba? Okay na kag si karon man nga hapon concern naton anay sa sini nga hapon ang aton nga mga kalalakinan, no? Ang mga kalalakinan meaning tanan nga mga lalaki. So aton informasyon nga ma-share sa inyo sa sini nga hapon, mga manami mga pagkaon para sa aton mga kalalakinan na bagay gini para sa inyo nga mga kalalakinan. I don't know kung nakompormi ka mo kung hindi o kung nagakaon ka mo sini o kung wala man. Kaya nga, dako ang mabulig sang mga imaginar ni Tita Wilma para kamo nga mga lalaki mangin, mapagsik, kag mangin mapagros kamo. Tiga once gani nga mapagros, ano daw ti syempre, resistensyado na healthy ikaw. Ano? Pagkaon ang mga fatty fish, mga matambok nga mga isda. Anong mga fatty fish? Ang sardinas, bangros, tangigi, tuna. Inang tawilis, kita ka muna sa tawilis kung sa Batangas gani. Ginahimo na nila crunchy, ginaprito nila crunchy, butangan itlog gagarina. Nan, ang tawilis may namit siya. Kaya daw gagmay sa sabla sa aton, daw gagmay nga tawaga. Napamo ka na. Kag, ang guno na fatty fish ina siya. Kaya abi ninyo mga kalalaki na ng fatty fish, posible gin ka makabulig sa inyo batok sa balatian sa korazon. Kay mostly, ang nagabatyag sang heart problems, mga kalalakinan, no? Kaya nga, na ito kibunta sa mga maabot man nga adlaw nga, ang mas mataas ang kadamuon sa mga lalaki nga nag-experience sang balatian sa korason kumparar iya sa mga babae. Na ang fatty fish makabulig man nga hindi ikaw maka-experience ng stroke, hypertension, depression, joint pains. Pagpalanakit sa imo sini mga joints na makabulig kung magkaon ikaw sina. Rheumatoid arthritis na makabulig pag na sa inyo. Ano pagid mga kalalaki na makabulig kang manaming pagkaon sa inyo? Kaon ka mo sa mga beans na mga string beans, mongo beans, black beans, di ba lami ara sina? Kaya nga ang mga beans nga ini pati na ang munggo nubo ng iya sini fat content, no? Kag ang mga beans isa ina ka maayo iya nga kuhaan naton sang fiber kag proteins. Yes, insakto ginatito no? Kag may posibilidad man nga makaangkon ikaw sa proteksyon na tungod sa maayo nga epekto sining beans kung magkaon ikaw batok sa balatian sa korason kag sa cancer man. Gakaon ka man kamatis na isa pa ina. Ang kamatis kung tomato, kumbaga na tomato sauce o tomato sauce na makabuligid. Kaya nga ang kamatis may lycopene. Isa ka epektibo iya nga pangontra sa ginatawag prostate cancer. Kaya sino ang nag-experience ng prostate cancer? Ang kalabanan gidya or tanan gidya, mga lalaki. Di ba lang? Kaya lalaki mo lang nga may prostate, di ba? Kag magluwas sina titawe, makalikaw man sa problema sa imo korazon. May bulig mo ang makuha mo nga lycopene sa kamatis, makabulig ina sa paghatag protection sa imo batok sa ultraviolet light nga halin iya sa adlaw. Kag kinahanglan mas nami gali kung magkaon ka sang kamatis, hindi mo pagpanitan. Mga red meat pagyan. Ang mga red meat nga ini, so dugang ina nga proteins para sa atong lawas, ginagamit man ina naton sa itong sinilawas, damo na siya calories,
kag nagakasunog ang mga protein sa aton sinilawas, ay tsakto na Tita Wilma. Hindi nagapa-healthy, no? Duga nga protina sa aton kag nagapa-healthy sa aton lawas. Kay nga ang protein nagagamit man sang mas madamo nga calories kag nagakasunogin man ang protein sina sa iya. Ting amino acid leucine naman makitaan ina sa red meat. Makuha naton ina sa red meat na. Importante man ang amino acid tungod amino acid nga ini na ginapabaskog niya ang mga muscles sa bugos ninyo nga mga lawas sa bugos ninyo nga lawas mga kalalakinan. So kung pala kaon ka karni, bakod lawas mo pero hindi man magpasobra-sobra. Kung magkaon ikaw red meat, kinanglan kuhaon ang tambok dira. Hindi mo pagkaunon. Pero ang iban ginalagas iya ang tambok kay mananam ko no. Hindi kay may paaman ina nga masakit para sa imo. Kaon lang sang husto-hustuhan. Ano pag Tita Wilma ang seafoods na bati namit ginas nami gina maghinagaray. Diin may nami nga seafoods, nami magluto sang seafoods na didto na. Let's say gapangita ka alimango, alimango gidya. Mang alimango, inang mga seashells on the seashore na parehas ang punaw, ano pagid, green shells, na mga shells na bala, talaba na ano pagid, ang mga dalagko nga pasayan o lukon na okay gina siya. Kag iban pagid nga mga shellfish. Kay nga ang mga seafoods nga ini na may makuha kita dira nga zinc. Zinc. Kay nga manubo ang ginaangkon niya nga calorie kag mataas ang iya sini nga protein content na kay nga kinahanglan ninyo yung mga lalaki ang zinc ginman nga Tita Wilma na kinahanglan ninyo ang zinc para nga maka-produce ng inyo mga sperm cell na inyo bala similya na ginabuligan maniya kamo nga malikawan ang prostate cancer. Di kung ikaw kulang ka sa zinc, chances, ang risk bala na nga ikaw magkaangkon sa prostate cancer nagataas. Tuway kagakaon, ano iyang seafood, ano nga seafood ang imo siniginakaon? Gakaon ka man saging. Gakaon ka saging? Saging, potassium, of course. Para sa may mga masakit, may mga ginabatyag sa ila sini mga kaunuran. Kag inang permi bala naga-experiensya sang inang ginabiring ka bala na bot silingon kon permi ka ginabiring kulang ka sa potassium kaon ka saging. Na-share na ni Tita We sang ligad ang sabang saging nami gidya kag mas nami nga hindi siya pagtanong. Wala? Kag kun may nagakaigo ikaw nga potassium, pwede ikaw makalikaw sa na-mentionar ni Tita Will mga problema sa lawas. Ang saging sa liwat, suliton ko, mataas ang iya sini potassium content. Ilabi na kung ikaw may mataas nga blood pressure. Tandaan mo mataas yung blood pressure, ang potassium very important sa imo para nga na magbuhin sang sodium nga sa imo dugo para mapanubo ang imo nga blood pressure. Ano pagid ang mga green leafy vegetables? Kinahanglan mo man ina. Ang mga madahon, berde, nga klase sa mga utanon, pariyo sang tangkong, balunggay, pechay, alubati, mga muna, di bala? Dahon pagid sang katumbal na dahon sang kamote, amos ni ng mga manami nga mga berde nga mga utanon nga kinanglan kauno naton kay inang mga berde nga mga utanon mga berde nga dahon sa mga utanon damo gina sila or shall we say rich ina sila sa antioxidants, may lutein kag zeaxanthin nga ina naman ang lutein kag zeaxanthin nga ina nagabuligid sa paklaro sang aton sini panulukan. Kanami lang gali mga kalalakinan kaon ka mo kaon utan ay nanuman ang phytochemicals nga ara sa utan
ginapataas niya na ang cellular health mo kag makabuligid sa pagpanubo sang tsansa sa pag-angkon man sang cancer. Magluwas sa green leafy vegetables. May ara pagid sa mga orange vegetables. Orange, may orange gin may kalabasa man ng balan tada, kamote may orange man nga color, di ba? Kag ang bell pepper, di ba la ang pidada, may ara sina nga orange ang color. Try mo. Carrots pagid na try mo ina sila. Ang orange rich in vitamin C, ang orange nga utan, may lutein man kay carotene, tinami na sa aton mata, kag gina-control man niya, kag gina-protection na ang aton heart batok sa kun ano man nga problema. And of course, the cancer. Gani kaon ta damo nga utan. Lain-lain nga klase sang utan, adlaw-adlaw. Te mga ari pagid kalalakinan, mga lalaki, gakaon ka mo itlog na itlog yasang manok ang buot silingon ni Tito Wilma na namit gin man iya ang itlog sang manok, masustansya iya nga protein nga pwede idugang sa aton mga ginakaon. Ano gani magkaon ka itlog pagkain pampalusog, di ba? Correct na siya, Tita We. Ang isa ka dako, let's say, anong dako nga itlog? May extra large, no? Large or extra large nga itlog. May nagaangkon isang 6 grams nga protein. May 63 mg potassium man siya, no? 63 milligram nga potassium kag 78 calories gid lang. Pwede ikaw magkaon 1 egg a day. Isa ka itlog kada adlaw lalaki. Luy apagid Tita Wilma. Abi ninyo mga lalaki, kami lang mga babae, pwede ka inom sang luya para makautot-utot kami, magwa ang mga hangin-hangin sa lawas. No! Kamo, applicable man ina sa inyo. Kay ang luya, dako man nga bulig sa kung ano ang inyo ginabatsyag, ano inyo masakit, nagabulig man kung ikaw ang kapoy, kag pagbatsyag man sang pagpalamoy poy sang imo sini mga kaunuran. Naamo lang na siya. Effective ina siya sa mga nagapalamanog, sa mga hubag-hubag, nagapalang hubag-hubag na bala sa lawas mo. Kay nga ang luya, pariyuli na siya nga pain reliever mo. Magasiling ko na gani, dumduman ko nga, ginataki siya sa arthritis, ko to, luy, balato, palpagon mo, dasong lahubon mo, ti mainit na siya. Pagkatapos, ihaplas mo sa affected area, kay ang bulong malang dira, mainit nga haplas-haplas. Ti kung may luya, pagidugang pagin nga init. Labi na kung imo arthritis ara sa tuhod, sa imo mga bukong-bukungan. Kay makabuligid ang luya sa pagpalanig asang imo sini mga joints. Kag ang mais niya nga pain or ang madula niya nga kasakit sa imo mabatyan mga 40% gid iya na ang luya no pagid ang taho, di ba? Taho made of luya na powder niya na nami man na sa mga sorry lang sa mga nagakaon sa mga nagasuka-suka na nami na siya madasig man nga pag-ayo nimo kung ikaw ginatrangkaso na kag nami man ina siya para sa atong tutunlan. Nami na siya para sa imo matahom nga tingog na. Di bala? Yes, kung magsakit atong tutunlan, inom ko bala luya na. Ti kung daw budlayan, kaya maglagas ang luya, hugasi lang luya, kagagusi panit, iban nga ilimpyuhan lang ng panit mo. Na, kag papaon, kag pabukalan na. Ini gani, pagpapa mo, butang mo lang sa tasa, kag butangan ininit, na taklubi anay, para magwang iya siniduga, kag imnon, ay kasulhay ang mabatyagan sa imo sinitutunan. Di mga kalalakinan, nabatian nyo itong mga pagkaon nga manami gid para sa inyo, para kamo mangin mapagsik, kag para man nga mapagsik, kag mapagrus kamo sa adlaw-adlaw nga tanan. Kinahanglan kaon ka isda, mga beans kaon ka. Ano pag yan? Kamatis or tomato sauce na mga red meat pero wala tambok, kinahanglan, di ba? Seafoods,
saging, kaya kinanglan mo ang potassium sa lawas mo. Green leafy vegetables na orange vegetable, yellow vegetables, yes, itlog, kagluy. Ipila lamang ina nga makabuligid sa inyo, ikaayong lawas. Ina nga ton sinimo pambit sa inyo. O kung may ma-share pa ka modera, natungod sa atong tupiko sa karon nga mga maayo nga pagkaon para sa aton mga kalalakinan para nga magapabilin kag mamentinar nilang ila kapag resistensya kag ang ila pagka-healthy. Alas 2:01 na Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang anay nga aton anay food supplement nga kinanglanon naton adlaw-adlaw. Akon anay tandugon ang mga babae nga mga ginadismenorrhea na ano na Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay pinagamat-amat ko man evacuation saka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basic para traffic. Okay, hi and hello lang dira. Sa ito sini mga palanggang nga mga tang palamating nga naka-online. Daw okay, matugnaw man da sa inyo pinahon? Matugnaw man da, nagaulan man dira. EJ Anavilla, mayong hapon sa imo. Yes. Yes, siling ni Ma'am. Siling ni Ma'am Ana Sinoro. Bao, mayong hapon, maulanon gid. Okay. Sa Mayla Carlota na sila, na? Kag mayong hapon, tamyaw lang sa may binalbagan. Marilu Varon, mayong hapon lang dira sa inyo. Dolly Hilera, kay Dolly Hilera. Mayong hapon, Inday Wilma. Yes, Ma'am Dolly, thank you, man. Kag si Cisco Sara Reyes naga-monitor gid. Yes, Ma'am Sara Reyes, good afternoon halin kay Ma'am Ana Sinoro. Good PM, monitor lang ko diya sa Hacienda Lourdes sa May Maaw, Ricky Soriano. Hacienda Lourdes sa May Maaw, mayong hapon lang dira. Sino gani madumduman kung arada na ang ginikanan ni Ganggang kung nadumduman ko ara pa ka modera na Rufino Eragabino, Action Wilma, good PM, I am watching, God bless you and guide you. Greet ko kay Miss Rosana Birao, Sengpurok Bayabasan, Barangay Bata, Bacolod City. Okay, Ana, kay Ma'am Rosana Birao, Sengpurok Bayabasan, dira sa may Barangay Bata mayong hapon. Greetings coming from Sir Rufino Eragabino. Diri man sa Villa Caridad, subdivision sa La Carlota, na kay Maris, kay Flor, kay Diday, kay Dennis Tabianosa, ga-monitor gid. Kagapamati sa radyo. Salamat gid, ana. Araman si Juvie Monares, mayong hapon mandira na kay Juvie Monares. Juvie, na Mary Grace Ruiz. Good afternoon, Tita We. Mary Grace,
Hello, Tita We, mayong hapon. Ang amon sudan sa Panyaga. Wow, nag-share sa Ang amon sudan sa Panyaga, insalada nga langka, kag paksiw nga isda. Now, ti manamit ang inyo sinisudan sa Panyaga, ina. Wow, sana all. Good afternoon, ARB, more power, and God bless you always, Tito We, and your family. Yes, Ma'am, Virgil Pinda, salamat gid sa love kag sa prayer. Watching from Bago City, Daisy Villotica, na? Daisy Villotica watching from Bago City. Sa may barangay Lagran Hala, Carlota, sa may Pilar Compound man. Halong, may Bagyo, Esther. Wala pa ginamonitor pa lang kung magsulod na, maman. Greet ko si Father Amber. Yes, kay Father Amber dira sa Talisay sa Concepcion. Good afternoon lang, salamat gid na. Yes, Nanay you, Tita Wilma, paano mapakwa ang pagpalpitate? I-relax mo ang kaugalingon mo, ha? Kung nagapalpitate ka, ara naman, hatag naman ko tips, no? Kung nagapalpitate ka, namigid, ma-inhale, exhale ikaw. Inhale, i-hold mo, amat-amat, exhale. Daw mga mahimo ka, daw mga 10 times. Then mag-relax ka. Dayon inom ka tubig, gamay-gamay. Hindi nga dire-diretso damo, na? Mo nang himon, nga ano ang ginakabalakaan mo nga nagapalpitate ikaw? Ano ang problema? Paano mo ka nanay you? Na kay Lito Valmoria, I'm watching from Paglaang Village. I'm watching from Paglaang Village. Unique ang imo nga, ang imo sining account name. Si Lito Valmoria, bado si Juan ka? Si Richard Gutierrez sa ang probinsyano. Pan mo ka na ablaw. Mawalaan gits ta Wilma nga galantaw. Tiyan mo malang kalipayan, tabla kong gabi. Di ba? Kay Lito Valmoria, kay Nanay you. Okay. Kay Daisy Villotica, salamat gid. Okay, enough lang nanay. Kay balikan ta kamo karon. Dugay-dugay mabasa si Tita Wilma sa ngaton sa nisulat. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, nga kay tumakami nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pagsiwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod, ang Mang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sa Kabates, mayong hapon lang dira sa imo sa
Central Negros, dire sa Barangay Masulog, Canlaon City. Kay Ma'am Elsie Tupas, mayong hapon, monitor lang kami sa Barangay Tampalon, Kabangkalan. Hello, Tuto Dennis Richard Tibor Roma, kamusta lang mayong hapon? Kagkainday Kativir, so standby, si Tita Wilma magabasa sa ngaton, sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang atong sinilator sender karon nga hapon. Tiyan mo na. Ang ano Tita Wilma nga muna. Pagpangimon, amo ng rason. Ano ba lang natabo sa iya, no? Sa atong letter sender nga nagapatawag kay Shane, ang iya sinimensahe kay Tita Wilma nagasiling. Dear Tita Wilma, kun nga ginsend ko ni sa imo, kay gusto ko lang ipabati sa iban nga mga listeners ang This Is My Life, ang akon kasaysayan. Kagkamay nga magaserbi ini nga leksyon sa iban nga nagapamati. Tawgaling ako kay Shane, 24 years old, kag may bana. Tita Wilma, ginpakaslan ko ang bana ko, bisan hindi ko siya gusto. Kag tungod lang gid sang pag-away namon sang boyfriend ko nga gusto ko siya pasakitan. Ay sus, pamo ka mapagkakita ko, ay sus, anano man. Kabalo ka Tita Wilma, imunan kuya. Kag sa gamay lang istorya nga mabatian ko nga may naga-fling-fling sa boyfriend ko, nagakadula na ko sa kaugalingon ko. Pero naghinulsol na ako subong. Tungod wala man gali sang kamatuuran ang duha-duha ko. Gani amo sinisubong ang life ko. Actually buot ang napamana ko. Pero kasaw-alang gid bala sang akon mabatsyagan. Kay nga hindi ko siya love. Daw narigkam ako makig-sex sa iya. Pirmi lang ko nagarason sa iya nga lain akon pamatsyag. Hindi gani sakit ang akon ulo. Kag tungod sa mga balibad ko sa iya permi, nakatuon siya nga magpangin babay. Pero wala ako sang nabatsyagan nga pagpangimon, tita. Gusto ko na siya subong nga bulagan. Ano may ground bala ako para maanol ko ang kasal namon nga duha? Amo lang na ang ma-share ko mayong hapon. Kag salamat sa pagbasa, Shane. Okay, sa itong letter sender karon nga hapon nga nagpatawag kay Shane. Sa imo Shane, salamat kid kag yes, sa liwat maayong hapon. Sa nasiling ko na suliton ko ang pagpangimon palatandaan sang paghigugma. Pero ang sobra-sobra nga pagpangimon, hindi naman hindi na nai-healthy sa isa ka relasyon. Kung nagaresulta pa sa krimen, sa sobra nga pagpangimon,
Kaya ang pagpangimon, dinalok na inaiya. Kasi mo sitwasyon, ano? Ayo, tigaling kay natabo na tumo sa imo boyfriend, imo hamakon mo na iya, may pangaluyag sa imo, may boyfriend ka. Pagkatapos tungod lang sa mga mabatian mo nga istorya nga may ginmeet siya nga babae, may naistorya sa nga babae, ikaw ya din manginit ka, mangimon ka, gin-break mo siya, karon kami nagapangaluyag sa imo, ginbaton mo kag nagpakasal ka dayon. See, kung anong resulta? Ha? Mahinulsul ka man pero hindi na naton ina mapabalik pa ang tanan. Di ba na? Hindi na iya magbalik. Hinulsulan mo man ang tanan. Siling mo mabuot kung tani ang lalaki. Na mabuot siya, mapinalanggaon. Galing amo na siling naton. Bisan ano kabuot sang aton mangin partner, babae man o kung lalaki, ba naman o kung asawa, na kung wala sang balatyagon ikaw sa iya. Kung wala love, patay ang relasyon. Pati man ka mo? Yes, oo eh. Anong pulusang pag-asaway? Anong pulusang sang pag-asaway ninyo nga duha? Kung wala sang paghigugma, di ba na? Waay gidya kapadulungan ang relasyon, waay kag waay kyan. Di subong nagaproblema ka, pasakitan mo lang tong boyfriend mo naman na kay imo iya sa lalaki nga nagapangaluyag sa imo. Gali, sang uli na nadiskubrihan mo, sala tanan, wala ka matuuran, mapabalik mo pa. Hindi na siyempre, kay legal na ikaw nga napangasawa sang isa ka lalaki. Mahinulsul ka man, pero wala ka na sang mahimo pa. Karon gusto mo na lang makigbulag. Kay nga, sa ginhimo mo in return, sinong nasakitan? Ikaw. Nakita mo, kag nabatyagan mo ang resulta sa ginhimo mo. Nakita mo, nangin babayi, ang imo sini bana. Kay ti ang ginapangita sang isa ka bana, sa iya asawa, hindi mo mahatag. Ti anong himuon, syempre nangita sang lain, kag ikaw mismong naghambal, nga sa iya paghimo sang sina nga bagay, wala gid ikaw nakabatsyag sang pagpangimon. Di ba la? Wala ka kabatsyag sang pagpangimon, kay wala ka love na. Pero kung gusto mo na gidman nga makigbulag sa iya, pwede mo inahimuon. Kag pwede mo gamiton nga mangin ground ang marital infidelity. Ako ginpagita ako na anong pwede nga mag-ground sa amo sina marital infidelity para sa annulment. Akon lang ina pag-intyende suno sa akon ginbasa sa Google, pero mas maayo ang suwestyon ni Tita Wilma. Magkonsulta gid ikaw, mangayo ikaw legal advice. So magsiling legal advice, mangayo ikaw advice sa abogado na nga naka-intyende sa imong sitwasyon, kay siya lang gid ang may ikasarang. Inday Shane, siya lang gid ang maikasarang, may kaalam kag ihibalo sa paghatag sang husto nga advice sa imo. Kay gusto mo man hinulsulan ang tanan nga ginimo mo nga balikan ang boyfriend mo, hindi na mo kahapos, Kag ti daw nagapakita naman ang sitwasyon sang inyo relasyon nga mag-asawa iya, nga daw pareho kamo nga wala na sang nabatyagan sa tagsa pungkui ina sa iya. Istoryahon mo siya, sugilanunan ninyo sang maayo, kung ano makapaayo sa inyo relasyon. Kay ti wala pulos, kung wala sang may nagahari nga gugma sa tunga ninyo. Kung wala sang gugma ang pag-upod, wala gidya pulos, wala kalipay, kag wala pag-intsindihanay nga matabo, mangin magamulang ang inyo sinerelasyon. Kag siyempre malayo man ang grasya sang Ginoo sa inyo. Tungod nga kasado kamo. Oo. Kung sa imo daw, kabudlay sa imo, ang the best lang gida, istorya siya, nga kung amo na kung gusto mo ihatag kung imo nga freedom, imo kahilwayan, kag kung ini ang babae gusto mo nga pakaslan, edi magpakasal ka mo or kamo mag-upod, hindi na ako yung magpahilabot. Kay ti wala man ako sang nabatyagan tuhoy dira. Pwede na. Kung pwede ko naming inyo pagsugilin nun na ikaw pa nga bay sa iya.
Na ikaw pa nga bay nga siya among maga-initiate na sa pag-file sang annulment sa inyo sinikasal. Kay nga may ara mabakod na may ara iya mabakod nga rason. Ano ang mabakod nga rason? Ang imo pagpamalibad nga makighilawas sa iya nga bana mo. Isa na ina ka rason. Na kag ikaw naman once nga mag-file siya nga amusin ng rason, akuon mo ang rason, ang kabangdanan. Akuon mo ang kabangdanan para syempre hindi na mabudlay sa inyong approval sa inyo sini annulment. Right? Yes, Shane. Amo lang ina pero pero dapat i-confirm mo inang opinion ni Tita Wilma sa isa ka abogado kung husto ina. Pero sa akon lang pag-intiende mo. Wala sang love nga nagapatunga. Ti ba na taka asawa mo ko? Kinahanglan na iya sang bana mo or let's say ikaw gani nga asawa kinahanglan pero ikaw wala gana tungod nga away love. So useless ang inyo pag-updenay. Ti wala mayo lang wala pa kamo bata, no? Wala pa kamo kabataan. Wala pa nagbunga ang inyo pag-asawahay. So depende ina sa imo. Pero kung lang taon naton sinong pierdi ikaw na ikaw ang pierde sa sina nga nagakatawa. So inday Shane sa imo man na nagsiling ikaw nga naghinulsol ka man pero ang paghinulsol nga ina dapat pangayuan mo sang kapatawaran sa kahitaasan. No? Magpangamuyo ikaw, pangayuan mo sang kapatawaran sa mahal nga Dios, ang imo ginhimo sa imo kabuhi. Nakasala ikaw mismo sa imo kaugalingon. Naghimo ikaw sang sala. Nga sa din, ikaw ang nagasuffer sa karon. Ikaw ang nagaproblema sa karon. Magpangamuyo ikaw, pangayuan mo sang kapatawaran, kag mangayo man ikaw guidance kay Lord. Kung ano makapaayo, kag anong nami mo nga himuon, para nga ma-overcome mo ang tinan, kag maka-move on ikaw, kag makahimo ikaw sang maayo nga aksyon, kung ano makapaayo sa imo kabuhi sa palaabot. You're only 24 years old. Dako pa yung kahigayunan nga magmangin malipayon ikaw sa ulihi, nga makapasad ikaw sa kaugalingon mo, nga pamilya, upod ang lalaki nga imo higugmaon, may gugma ba, nga imo higugmaon sa pagbalay, sa pagpasad sa isa ka panimalay, sa isa ka pamilya, upod ang mahal nga Dios. Amo na dahi ang planuha. Hinay-hinay lang pero sigurado nga mga aksyon ang himuon mo sa imo ginaangkon nga problema sa karon. Hinay lang ang masuwastyon ni Tita Wilma sa imo inday Shane. Hindi pa ulihi ang tanan. Wala ka dapat gid iproblema sang dako nga hindi ka na makapangamana sa uli. Hindi. I-settle mo anay ang problema nga ina. Antes ka magsulod sa isa naman kapahina, sa isa naman nga pagabuksan mo nga pahina sang imo sinikabuhi. Ay nga mga anak mo, lessons learned. Ano? Sa liwat, hindi gid magpadaso-daso sa pagdesisyon. Sa mga mabaton, nga mga chika-chika or chismis, kinahanglan usisaon gid anay kung may kamaturan, antes ikaw maghimo sang isa ka desisyon nga hindi mo paghinulsulan sa uli. Kaya mo nang kisa dali-dali pasaga-saga ikaw sa hatag konklusyon, pasaga-saga ikaw sang hatag desisyon, amo na sa pagkaon na pagkakita mo nami. Pagkakita mo namin, timo mo, ikabalo, partigli kainit, pasok ka. Di bala? Mga something amo sina. So, next time, my dear, hinay-hinay lang. So, sa imo inday, Shane, kabay nga nakabulig kita, bisan paano lang. Bisan sa paano nga paagi, nga maka-comfort sang imo balityagon, kag makapaganhagan man sang imo sinipamensaron. Ang katapusan nga mambal ni Tita Wilma sa imo magluwas sa akon siniginahatag man nga question sa ang akon advice konsulta kagid sa abogado na tungod sa sina nga bagay. Okay? Sa liwat kay Shane, salamat kag mayong hapon sa imo sa mga kauturan man naton dira. Sa inyo nga mga nagapamati. Kung may mga istorya man kamo sa kabuhi nga luyag ninyo i-share, that is This Is My Life,
nga nakahatag man sa inyo sa problema o kung eksperyensya ninyo nga nakahatag sa inyo inspirasyon, nakahatag sa inyo leksyon, ipaambit nato nila sa iban naton nga mga kauturan. Kay iban maka-relate, iban magamit manila nga pala hinandigan sa adlaw-adlaw manila nga pagkabuhi. Isulat lang ina sa This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Penthouse Willrose Building, Burgos, Luksan Streets, Bacolod City. Pwede man ninyo ma-drop by diri sa Action Radio kay mahalog-halog naman ang sitwasyon naton, pero syempre ang mga protocols himuon ginato. Kag kung may FB account ikaw, mas mahapos pagyed. Type mo lang da sa cellphone mo kadto ka sa imo sa FB account or sa halin sa imo FB account. May send message dira, click mo lang dira ka type. Pwede mo man mahinagong imo ngalan kag lugar. Si Tita Wilma lang ang makabasa sina. Kung imo ipadala sa iton sini Facebook page, Action Wilma Sugaton. Hindi gani sa iton personal account man, Wilma and Tupina Sugaton. Oh, sige na ha. Okay, alas 2:32 Action Radio Philippine Standard Time. Ay, sila ni sa Rufino Era Gabino. Keep on praying always. God bless you always. Na mambal ni Sir Rufino, pangamuyuan mo gid na. Amal naman ni Mama Ana sa sender, wala ka balatyagon sa bana mo kag nagpakadal ka sa dason mo ngayo ka advice pwede na bulag wala mo naging pas okay wala mo gin pensar antes ka ginampangan mo lang balatyagon mo why gid siya basulon di bala yes ang kasal sagrado abi pagpangamuyo pangamuyuan mo ang imo balatyagon kinahanglan gid magbag-o na ikaw hambal ni Ma'am Ana Sinoro. Ma'am Ana, salamat gid palihog lang ko una. Mayo, Ma'am Diding Alomianto, salamat man kag mayong hapon sa imo. Yes, Ma'am Malumina ara siya. Ma'am Malumina ara siya nag-upod sa ito online. Salamat kag mayong hapon kay Merly Gonzaga man. Yes, kag syempre ara man si Tuto Philip Ken Alonso gay nga nag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Kag mayong hapon lang tita kag kay Mr. Arthur Jeff Villazor, Star and Doc Mayol, Noel Amar, Ana Sinoro, Alma Olegon, Serela Samar, Aguilion, Mikey Montilla kay Christine Manalo, tanan nga pamilya ko sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Yes, Ma'am Jinky Dialogdon, salamat man. Okay, Ma'am Wilma, TGIF, God bless you and your family circle. Okay, keep safe always. Likewise, Ma'am Elizabeth, thank you so much. Ma'am Elizabeth Gamala, thanks for the prayer and for the love and the flowers and the kisses you sent. Rod Simon, kamusta? Mayong hapon lang. Mabalik si Tita Wilma pagkatapos man sang mga ini. Life Extension. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga tinagaman amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakit. Candido Hildore, mayong hapon, madamo gid nga salamat. Kay Nanay mo Perta dira. Nanay Perta, salamat gid. Kag ara man si Ma'am Imelda Magalion sa may diin siya kuno tawe, sa may Isabela, permigid nagapamati, ma'am. Salamat gid ha, Ma'am Imelda Magalion. Mayong hapon lang dira sa imo kag syempre man dira sa Isabela, sa aton dira mga listeners sad sa inyo, salamat gid. Nanay Dayin, salamat mayong hapon kay Mami Pilar kay Mami Diana Consolacion. Madamo gid nga salamat. Pero ano neta, ay dali lang gid. Ang aton gali anay text hotline karon pitkon ko nila. Siling diri sang isa naton ka texters halin kay 0065. Ang hambal ni 0065 siling niya para sa letter sender di nito. Ang pagpakasal isa na kasagrado nga sakramento sang Dios. Tani antes ka magpakasal gindumdum mo dan anay na gindumdum mo anay. Hindi mo mabasol ang bana mo. May sugpon pa ni Goro 0065 ay nautod. But anyway, salamat gid sa imo. Sa sender, daw hindi mahangpan ang imo balatyagon day ginpakaslan mo tapos wala ka galiluyag sa bana mo, sakit man na sa parts ang ginpakaslan mo, istoryahin nyo na nga duha day asang matawhay para masanagan ang kada isa sa inyo, pangamuyo kagiday. God bless. Halin kay 1780, salamat gid 1780. Wow, bisan paano may nakaintyende sa imo, ha? So kinahanglan gid amo na siling naton hindi gid magpadaso-daso sa pag desisyon, ha? Okay, tawe kay sa tanang nga tagpalamati subong sa This Is My Life, palihog lang ko tamyaw sa maayong hapon sa family ko sa Ibi Magalona. Ano ang pamilya mo? Apelyido sa pamilya mo. 7173, madamo gid nga salamat. Ayo, mga anak. Greet ko lang no? Greet ko lang sa imo, Tita Wilma. From Family Mondihar, Ibaristo, always gid kami kapamati sa This Is My Life. Amon Mayor Miranda, 3 years. 38-30. Wow, salamat gid sa inyo. Okay, bulong kuno sa katugnaw. Ang bulong sa katugnaw, makup-kup kay Lola Basyang tawe, epektibo gid. Okay, Lola Basyang, mayong hapon. Diraman kay Tatay Tony, salamat gid. Natamyaw ya kunong iya mga kasilingan. Gapaw na matigid sila si Batok kag Bulay, si Shupaw, nga perti nga mga ngalan, si Shupaw, si Alex Tintin kag Negra, si Malo kag Lablab, si John, si Johanna, Tatay Tony. Mabuhay ka tawe. Pero relax lang. Kay si Tita Wilma, ma-horoscope na. Yes, bantayin ninyong inyo tag sa zodiac sign para man sa inyo tag sa ka-horoscope sa karon iya nga hapon. Sa karon nga adlaw na ito nga horoscope. Huwebes, naman siya, Hulyo 8, tuig 2022. Unaw na ito ng zodiac sign nga Cancer, Tita Wilma. Ang mga Cancer, natawo Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Yes, Cancer, ang imo horoscope na gasiling. Maghalong ka sa imo paghulag, halong ka sa imo paghambal, halong ka man sa imo pagtrabaho para malikawan mo nga makasakit ikaw sa imo isig kapareho o kon makasala ikaw. Kag dugang pa Cancer, madali mo nga makuha ang imo sinigusto kon isugid mo sa natungdan.
likawan mo man ang magpadali-dali sa desisyon para hindi ikaw maghinulso. Cancer, 11, 26, 28, kag 39, mga maswerte nga numero, cream or white is your lucky color. Yes, sa mga Leo naman, ang mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Okay, Leo, ang imo horoscope nagasiling. Ang swerte kung magabot sa aton kabuhi, talagsa lang, manuktok sa aton puwertahan. Kag kung hindi mo matalupangdan na, kung hindi mo matalupangdan, hindi na magbalik, tubtubsan ko. May swerte yung mga numero Leo, 10, 12, 14, kag 41. Blue is your lucky color. Ang mga Virgo, yes, ang mga Virgo, amoy ini mga natawag gusto 23, tubtob, Setyembre 23. Virgo, kung may ara sa inyo pamilya nga nagamasakit, hindi gi ka mo magduha-duha. Dalun gid gilayon sa ospital kung hindi na normal para sa inyong iya ginabatyag para hindi mangin ulihi ang tanan. Amo inang nasulat sa imo horoscope for today. Mga maswerte nga mga numero 4, 15, 28, kag 35. Aqua blue is your lucky color. Katuay nato ng zodiac sign nga Libra, mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Sa mga Libra, amo ining day of promise, amo ining adlaw sang pagpromisa, kag mangin mamag-an ang tanan nga bagay para sa inyo. Ang nalipatan, sigurado, madumduman, kag mahatagan katumanan, Libra. Mga maswerte naman nga mga numero 4, 25, 36, kag 42. Yellow is your lucky color. Sa iluhan na ito ng zodiac sign nga Scorpio, ang mga Scorpio naman Oktobre 24, tubtob, Nobyembre 22. Yes, Scorpio, ang inyo sini horoscope na gasiling ay para sa mga singles nga mga Scorpio. Posible makaangkon ikaw sa bag-o nga love life. May mga luyag sa imo, magausbong ang bago nga paghigugma. Kag Scorpio, isa ka Leo ang makapayuhom sa imo karon nga adlaw. 9, 10, 23 kag 32 sa mga maswerte nga numero. Neon green is your lucky color. Yes, Sagittarius, ang mga Sagittarius naman Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Sagittarian, sino sa imong horoscope kung maghimo ka sa mga maayo nga bagay, syempre ang imo ma-experiensyahan mga kaayuhan man. Kag kabaliskad naman ang matabo, di ba la? Kung malain ang ginahimo mo. Of course, alang-alang himo ka maayo, maalang-alang mahimo ka malain maayo ang resulta, di ba na? Vice versa, na kani kung anong himuon mo, kung maayo man ang resulta. Kung hindi man naming resulta. Take note, Sagittarian. 13, 31, 39, kag 42 sa mga maswerte nga numero sa mga Sagittarius. Pink is your lucky color. Inauna pa lang nga bahin sa aton mga zodiac sign para sa iton horoscope sa mga nabilin, relax lang da ha. At Kim Eriman, salamat gid mayong hapon. Yes, kay Pandora. Mayo lang gid ko nung hapon monitor lang gid Pandora box sa may Pontevedra. Na Arlene Anerdes, salamat man kay Jazzy Ryan Hepa Caliso. Ginatamyaw lang dila Caliso family sa may Agisan Himamaylan. Okay, balikan ni Tita Wilma ay This Is My Life pagkatapos na ni. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kaya kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwag nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties.
Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa Yes, Barky Tribe, mayong hapon kay Norbing Galicia, kay Gina Galicia, nga permigi nagapamati sa Action Radio nga estasyon. Taga Sindalugoy, Granada, na sila titawe. Salamat gid Barky Tribe. Antonio Beronio, tawe mayong hapon tamiyaw ko lang manghod ko nga si Steve Beronio. Yes, happy birthday. Wow. So happy birthday happy birthday man kay Ambo Dalilan. Orwin, happy birthday. Na kag syempre kay Ching ano na siya titawe? Ching Chua. Salamat gid sa imo na. Kag antes man kita maghatag sang dugang may naton nga mga nabilin nga mga zodiac signs sa karon nga hapon. Luyag man naton luyag man kita magpalabot sang aton sini pagpangamuyo kag kasubo na sa pagtaliwan ni Archbishop Angel Lagdameo na familiar gina sa itong tanan. Archbishop or Arsobispo Angel Lagdameo. Anay presidente ni siya sa Catholic Bishops Conference of the Philippines kag Arsobispo Emeritus, no? Archbishop Emeritus sang Haro. Nagtaliwan siya sinigid lamang nga adlaw sa edad nga 81 anyos, no? 81 years old na si Archbishop. Nice. So, pangabay na iton sa iton man mga Catholic faithfuls. Let us include in our prayer intentions the eternal repose of the soul of Archbishop Angel Lagdameo. May he rest in peace. Okay. Masubo man. Pero amo gina ang life neton sa kalibutan. Right? Yes, Tita Wilma. Kaya, sige na. Padayuno neton ang mga nabilin ng mga zodiac sign neton para sa iton horoscope. Katuan na neton ang zodiac sign nga Capricorn. Ang mga Capricorn, amoy ni mga natawo Disyembre 22 tubtob, Enero 19. Capricorn, kung may date, hindi ka magbatsyag sang kataka. Kaya ang imo ka date, malate gid sa pag-abot. Kag isa pa gid reminder sa imo horoscope, hindi ka gid anay mangutang para hindi magdoble ang imo problema. Capricorn 1, 14, 25 kag 38 mga maswerte nga numero. Dollar green is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius naman Enero 20 tubtob Pebrero 18. Aquarius, kung may mabatian ikaw nga tinaga, palutsa lang sa imo dulunggan. Kabalo ka naman ina pang panggarit-garit sa imo. Ginagarit-garit ka, kag anong nagatulod sina? Kahisa gid. Focus ka na lang sa imo dira iya mga trabaho para maayo. 2, 17, 24 kag 32 sa mga maswerte nga numero. Aquamarine is your lucky color. Kadtuan na ito ang Pisces. Ang mga Pisces, amo ining mga natawo Pebrero 19 tubtob Marso 20. Yes, mga Piscean. Piscean, isa ka Cancer maghahatag sa imo sang suwerte o kon kalipay karon iyang adlaw. Pero abi mo isa man ka Gemini, ang makahatag sa imo sang kasakit sa balaytyagon. Nga aayhan. Pisces 2, 9, 13, kag 31 mga maswerte nga numero. Red is your lucky color. Aries, ang mga Aries naman Marso 21 tubtob Abril 19. Aries, kung may upod ikaw dira nga isa ka Pisces, mangin active ikaw sa paghulag. Mangin malipayon ikaw. Kagdamo ikaw sang matunan. Sana all, no? 5, 6, 18, 22 sa mga maswerte nga numero. Sky blue is your lucky color. Daligid lang, impon to stress, Action Radio Philippine Standard Time. Ang ito na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but you died and of mercy opened up for the whole world. O fountain of life,
immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat, kid. Sa pag-upod sa pagpangamuyo sa ngaton sa 3 o'clock prayer. Pero daligid lang balitawi kay may dugang pa kita nga zodiac sign. Ang may nabilin pa kita. Tapuson anay na. Ang Taurus. Ang mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Anong inyong horoscope for today? Sino sa inyong horoscope kinahanglan suga taon ninyo sang matamis nga yuhom kung magbugtaw ka mo kun aga. Kaysa pagmuklat sa inyong mga mata nga nagayuhom, mangin maayo ang bugos mo nga adlaw. Pero may oras man nga mabad trip ikaw, gani cool ka lang. 9:15, Justin 9:22 sa mga masuwerte nga numero. Yellow is your lucky color. Kag ang katapusan neto nga zodiac sign Gemini, ang mga Gemini naman Mayo 21 Tubtubunyo 21, may maayo may maayo kag hindi maayo nga magagwa sa imo private relationship. Ano ay hanina Gemini? Pero nothing to worry kaysa ulihi ikaw gihapon ang winner. May suwerte mo nga mga numero Gemini 15, 18, 36, kag 47. Light gray is your lucky color. Nabatian nato na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope sa karon iya nga adlaw. Huwebes, Hulyo 8, tuig 2022. Mayong hapon, dira kay Antonio Beronio, tamyaw yalang iya manghod. Kay Steve Beronio, happy birthday sa imo. Steve, happy birthday haling kay Antonio Beronio from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Salamat gid. Market Tribe, salamat gid ko no. Salamat gid ana. Halin sa ano nga pamilya ganito, Tita Wilma, sa Yulu family, na kay Kimpoy Yulu. So, wala na si Tita Wilma sa panahon. Kita magapaalam na sa inyo. Ang ito na ay Bible verse of the day nga mabilin. Halin sa Jeremiah, chapter 32, verse 27. I am the Lord, the God of all mankind. Is anything too hard for me? I can't say goodbye. Saliwat, salamat gid. So, wala na itong malabutan, pasensya na. Bawi naman si Tita Wilma Buas. Standby sa may taong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. I know that